Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amon ni gadulong sa inyo. Updin niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa Kika Channel 11. Kag subong mabataan niyo kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros, subong adlaw. Mayor Aldi Benitez luyag anay nga ipasuspend sa isa ka bulan na plebisito para sa cleansing sa listahan sa mga consumers sang Sineco. Pamuro sa DPWH nagpangayo sa pasayo sa natabo nga pagguot sa traffic bangod sa bridge expansion project. Patay nga dolphin nasapuan malapit sa Carbon Reef sa Sagay City. Bangkay sa lalaki nga nakabaklid nasapuan sa Manapla. Kag tukibon ang dalan nga halin sa Barangay Granada lusot sa Barangay Mansilingan sa Bacolod. Kinatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, sa Sagay City, isa ka dolphin na nasapuan patay sa Sagay Marine Reserve kaina sang aga. Isa ka bottlenose dolphin na nasapuan patay sa norte nga bahin sang Carbon Reef nga kabahin pa sang Sagay Marine Reserve. Sunod sa kay Jose Roberto Togle, ang pamuno sang Resource Management Section sa Sagay City Environment and Natural Resources, mga alas 5:40 sang kaagahon nasapuan ang patay nga dolphin. Sang mangingisda, ginausisa pa nila kung ano ang ginkamatay sang dolphin, pero sa inisyal nila nga paglantaw ginigo sa matig-ang nga bagay ang blowhole sini. Isa ka adult male na nakita nga dolphin nga may kalabaon nga 1.9 meters kag 90 kilos ang kabugaton. May mga gasgas ang iya sinimata kag likod sang liog kag ulo. Ginapanugyan sa mga mangingisda nga makakita sang na-trap nga dolphin sa ilang mga net nga i-release ini sa baybayon kag importante o kung kay importante ang papel sini sa marine ecosystem. Sa number 9, isa ka dog owner handa ka maghatag sang 20,000 pesos ka reward money para sa makatudlo kung sino nagpatay sa iya nga hinuptanan. Handa tag-iya sang napatay nga ido nga si Fancy nga maghatag sang reward nga 20,000 pesos sa makatudlo sang ginaligar nag-abuso kag nagpatay sa iya sini nga beagle. Sunod sa Back Project PH, nadula si Fancy sa adtong Hunyo 29 sang aga kag nakita pagkasunod nga adlaw Hunyo 30 malapit sa RCA Engineering sa Barangay Kabug, siyudad sa Bacolod, pero patay na ang ido. May mga indikasyon nga posible ginabuso ini gani napatay. Gani luyag sa tag-iya nga matagaan sa hustisya ang iya nga kamatayon. Nagapasalig naman ang tag-iya nga magapabilin nga confidential ang identity sa maghahatag sang impormasyon tuhoy sa kamatayon sang iya nga ido. Sa number 8, Mayor Albi Benitez ang nagsaylo na sa bag-o human nga Mayor's Office. Iban nga mga opisina sa Bacolod City Government Center ang natalana kay uhon. Daw hotel ang hitsura sang renovated Mayor's Office tungod man sang modern luxury design. Kainagin tour sang alkalde katapos ng media kag pila pa ka mga bisita sa bag-o kaayo nga opisina. Kapin sa 16 million pesos ang pondo sa renovation nga personal nga gingastuhan sang alkalde. Ini agud man magamit ang pondo sa syudad sa pagpakaayo sa mga public comfort rooms. Nagpasalig man ang alkalde nga magluwas sa Mayor's Office, may pila pa ka opisina sa Bacolod City Government Center ang natalana nga ipakayo sang syudad. No, because we would like to present the Mayor's Office as a symbol of Bacolod City. So it has to have a certain level of yun ang the wow factor. Magsulod ka na wow. Kaya kung magabutan is Bacolod, daw wow na mabatsagan nila. Sa number 7, pagkatalakayo ni Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson sa Provincial Veterinary Office kung bala kinahanglan pa sa probinsya mag-coordinate sa Cebu, ini may angot sa entry sa mga baboy.
Ini kasunod man sa pagsapol ni Negros Oriental Governor Manuel Chaco Sagarbarria sa kay Cebu Governor Gwen Garcia bahin sa mga protokol sa pagpasunod sang baboy sa tunga sa duha ka mga probinsya. Sa Negros Oriental page, nakasaad nga natala na ang isa ka Memorandum of Agreement galagdaan sa tunga sang duha ka mga probinsya nga ginapaabot magaunod sang identical nga mga protokol kag ang istrikto nga mga biosecurity measure nga ipatuman sa pag-facilitate sang mobility sa mga baboy sa tagsa nila ka teritoryo paagi sa paglift sang ban. Suno sa kay Lacson, nakasabat gid man si Governor Garcia sa iya sadto sulat nga nagahingyo nga palabyon ang baboy gikan sa Negros Occidental matapos ginapatuman sang Cebu ang ban sa mga baboy gikan sa Negros Occidental. Ugaling sa kamong tion, nag-record naman sang hog deaths ang probinsya suno sa kay Lacson. 174.4 million pesos ang balor sang kahalitan sa hog deaths as of July 2. Pero sa nagligad nga 3 ka adlaw suno sa kay Lacson, wala na sa may nagdugang pa nga LGU kun barangay nga nag-record sang hog deaths. Sa number 6, ginahatagan sa probinsya ang duha ka mga empleyado sa Office of the Provincial Agriculturist na ginpasakaan sa kaso angot sa nadula nga abono nga madepensahan ang ila kaugalingon. Suno kay Governor Eugenio Jose Lacson, luyag niya nga mausisa humalin sa pag-deliver sang abono padulong sa pagbaton kag pag-release sini. Sanday Hermenegildo Basilio kag Joy Cardinal nga pareho agriculturist 1 ang ginpasakaan sang reklamo nga grave misconduct, serious dishonesty kag malversation of public funds angot sa pagkadula sang 789 ka bag sang abono. Silang persons in charge sang warehouse sa Baguio City kag amo ang nagbaton sang gin-deliver nga abono suno sa investigasyon. Suno kay Lacson, ang ebidensya lamang ang ila nga mangin basihan kag kun indi man sila ang responsable kag kun may nagsugo sa ila nga bahin, diri dapat nga sila ang magahambal sini. Samta nagapati man si Lacson nga ang isyu sa abono mahimo isa man sa mga rason kung nga nag-resign si Edmundo Raul Causing bilang pamuno sang OPA. May health issues na si Causing antes pa man nagpungko ini. Nagapati si Lacson nga apektado man si Causing sa hitabo. Samta nagapangita sang pondo ang probinsya para sa fertilizer program sini. Hatagan sang prioridad ang 4 ka mga LGU nga wala na tigayo naka-withdraw sang ilang nga share gikan sa abono sa Department of Agriculture bangod nga na missing na ang natungdan nga supply. We cannot force them, no? They have to say it. They have to admit it, no? That somebody told them to do it. But in the absence of that, based on hard evidence, it's really the signature that appeared in the receiving form. From the delivery, whoever personalities were involved sa delivery should also be investigated, no? But the evidence is just the signatures, no, of these employees. That's the only evidence that we have. No? Nobody with first-hand information is even pointing to anybody else. Sa number 5, tagiyas ang junk shop nga nakuhaan sa kinawatan ng mga batteries ng cell sites and telecommunications company pagapasakaan sang kaso sang pulis. Samtang paray man ginapangita ang mga kaupdanan sa mga sospek nga nakapalagyo. Nagapatigayon sa follow-up operation ng Bacolod City Police Office para makilala kag madakop ang mga upod sa 3 ka mga sospek nga nadakpan nga nagtuyo kung tani nga mag-deliver sa kinawatan ng mga batteries ang cell site sa mga telco company sa JLC Junk Shop sa Dalan Mabini, Barangay 25 sa Bacolod City sa nagligad nga semana. Una nga nadakpan ang mga sospek na sanday Erwin Arabito, Joseph Villanueva kag Romelin Kiatchon. Lunsay mga taga-barangay Banago sa Bacolod City. Sunod sa kay BCPO Director Colonel Noel Alinio, may mga upod ang 3 ka mga sospek nga nakapalagyo. Isa man sa 3 ka mga sospek ang mayara sang pending warrant of arrest. Ginsiling man ni Alinio nga dalon sa pagpasaka sang kaso ang tag-iya sang junk shop nga ginbaligyaan sa kinawatan ng mga batteries. Ang nasambit nga junk shop ang ginapanag-iyahan ni Dennis Ku Jr. Sunod sa BCPO, nagabaluro sang 1.5 million pesos sa mga batteries nga nakuha sa sulod sang van, samtang 13.6 million naman ang yara sa sulod sang junk shop. Sa number 4, bangkay sang lalaki nga nakabaklid kag may igo sang bala sa ulo ang nasapwan sa Banwa sang Manapla.
Nakilala ng lalaki nga nasapwan patay sang Sabado sang gabi sa Banga Ibus, Barangay Tortosa sa Banwa sang Manapla. Ang biktima nga si Reynaldo Quiachon ang nakabaklid sang nasapwan pasado alas 7 sang gabi kag may packing tape ang iya sini nga mga kamot tiil kag baba. Sunod sa hepe sa Manapla PNP nga si Police Major Janic Bermudez, taga 3rd Road, Puente Bella Subdivision sa Barangay Takuling sa Bacolod, ang biktima kag ang iya mismo nga pamilya ang nagkilala sa iya sini nga bangkay. May placard man sa tupad sang bangkay sang biktima nga may nakasulat nga wag tularan kawatan ako. May 3 naman kay igos ang bala ang iyang nga ulo. Ginpausi sa pagkaroon sang PNP kung sino ang sa likod sang pagpatay sa iya. Sa number 3, pamuno sa DPWH sa Bacolod nagpangayo sa pasaylo sa publiko kag sa kay Mayor Aldi Benitez sa natabo nga pagkahuol sa trapiko tugas ang expansion sa bridge sa may barangay Mansilingan sa Bacolod. Wala to ang reklamo sa mga motorista bangod wala mapahibalo ang publiko nga pagasaradaan ang dalan. May report si Nico Delfin. Duha tubtob 3 man ka oras nga wala maagyan sa mga motorista ang taytay malap sa barangay Mansilingan sang Sabado. Halos kadamaan nga mga motorista na ayawan pagpangita sang dalan nga maagyan bangod sang nagguot man ang lakat sang trapiko. Tungod sang perwisyo nangayo na sang pasaylo si DPWH Bacolod District Engineer Abraham Villarreal sa publiko kag sa kay Mayor Albi Benitez kag nagpasalig sang mas hugot nga coordination agod mapaiway ang kasubo nga hitabo. Pathag ni Villarreal, 3 ka adlaw antes ginsuguran ng bridge expansion project, nagpahibalo sila sa Bacolod Traffic Authority Office. Holding sacrifice na. We even posted beforehand billboards announcing to the public of this election so that they may know how where to be tour. So we apologize nevertheless, but we are happy that it's already done. Ano lang, staff and go lang ito. So at early as 6 o'clock may alam auto enforcer to man the traffic. The problem is, pag 10 o'clock sa mag-start ng mag-akwat na to sila sa dako ng gabim, I think daw pila ka-taller na. So ang delikado na check up ko man. Liwat man naging pahanumdom sang alkalde sa pamuno sang DPWH. Ang pulisya ginapatuman agud mapaiway ang kasubo nga problema sa trapiko sa tion nga may ipatuman nga mga proyekto sa dalanon sang syudad. Major, next time siguro if there's anything road closure, we have to inform our DIO so the public are properly informed. And if need be, we already addressed a secondary route or some sort of diversion to this naman. Why ka mo kabalo? Ay. Well, it's a matter of policy next time. May natalana pa nga bridge repair project ng DPWH sa area sang Bakyas sa Mansilingan sa masunod nga binulan. Nagpasalig man sila nga magbutang sang billboard agod matagaan na sang ihibalo ang mga motorista. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa number 2, nagapati si Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson nga dapat lamang i-blacklist ang advertising firm na nagproduce ng video para sa Love the Philippines campaign sa Department of Tourism. Sa ginpagwa nga statement sang Domingo, ginsiling sang DDB Philippines nga ila ginaako ang full responsibility sa amo nga blunder. May hindi magnubo sa 5 ka mga clips sa amo nga promotional video ang indi sa Pilipinas kag ginkuha sa stock video footage site. Para kay Governor Lacson, hindi na nagakabagay pa nga hatagan pa sila sang government work labi na para sa tourism. Pero luyag man sa gobernador nga mabatian ang bahin sang DOT, labi na nga nagapati siya nga may oversight man sa bahin sang gobyerno sa amo nga hitabo. Ginpahayag na sang DDB nga sila ang mag-cooperate kag nagapasalig sang full compliance sa investigation sang DOT. Actually, doon nagpahapos lang ang ad agency, no, na gin-contract nila. Okay? They were paid, 49 million for that promotion material. And then, nagamit lang sila videos of other countries. How can you love the Philippines if you're even showing videos of other countries, no? I think they should be blacklisted. That they should never be allowed to do any government work, no, especially for tourism.
Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Suspension para sa natalan ang plebisito sa JVA sa Central Negros Electric Cooperative kag Prime Electric Holdings Incorporated ang ginahiyo sa karon ni Mayor Ali Benitez kaupod ang pila pagid ka mga alkalde. Sunod sa kay Benitez, may mga member consumers sa Central Negros Electric Cooperative nga wala madala sa voters list para sa plebisito. Ang ibahan patay na kag dapat na kuntani makakasalistahan. Ang mga para man sa alkalde dapat nga masuspend anay bisan isa ka bulan ang plebisito agud matigayon ang cleansing sa voters list. Sa Hulyo 8 tubtub 9 ang extended schedule sa plebisito. Plano man sa pamunuan sa Sineco nga mag-reschedule na sa nasuspend nga plebisito sa Hulyo 1 kag Hulyo 2 matapos ginlift sa korte ang na-issue nga temporary restraining order kung TRO kaging hingi usang katapos ang anti-JVA coalition. Sa Hunyo 29, gindismiss man sa korte ang separado nga request for TRO nga ginfile sa Member Consumers Organization batok sa kasugtanan sa distribution utility kag Prime Electric. What is the timeline, July 8 and 9 year? That is the request that I'm proposing. Subong we're communicating with the other mayors, may-ari ko draft letter that we would like all of us to sign and forward it sa mayor. Sa position, ang ako nga paglantaw, wala din po doon until we clean the list. Sa Good Vibes, taytay nga nagaangot sa nga Barangay Vista Alegre sa Abada Escay relocation site ang gininaugurahan na. Ang amo nga taytay ang magaserbe man nga shortcut sa mga magagikan sa Barangay Granada padulong sa Mansilingan. May report si Romeo Subaldo. Kung halin ka sa area sa Barangay Granada o kung sa malapit nga barangay, kag magapadulong ka sa Mansilingan o kung Murcia, may dalan nga pwede malutsan para likaw sa traffic sa Circumferential Road. Magsulod sa Bangga Bagul sa Granada, pasulod sa Abada Escay. Kung makita mo na ining daan nga semboryo sa unan sina, may bangga patuo kag makita mo naman ang arko sa Progreso Village kag ang building sa eskwelahan sa unhan, diretso lang. May bangga pa wala, diretsohon. Liko pa left, then right. Sundon lang ang towers ng NGCP. May gamay nga rough road nga dalan. Dugay-dugay, may sementado na naman nga dalan. Turn right, then left. Sa sementado nga dalan, guan mo sini. Amo na ang taytay. Ini ang inagurahan sang Sabado nga adlaw sa mga opisyalis ng barangay kag sang Bacolod sa pagpanguna ni Mayor Albi Benitez. Sunod sa tricycle driver nga si Albert Morales, kadako sa makinot nga oras kag likaw pa sa traffic ang ini nga rota. Para sa inyong residente dire, mas mayo nga may amo na nakatay lotsan dito. Para lapit mga gadto ka sa LTO, sa Murcia, Mansilingan na. Oo. Kaya da nagagi ang mga pan mo. Hanggang lakpad na. Isa pa, hindi traffic na yan. Kaya kung maglibot ka sa Conferential Road. Sa Lopez, traffic. Oo. Kaya dire nga dasig mo sa Murcia ka makadto. Sa Paglampuwa sa taytay, rekta-rekta na. May guan ka naman nga crossing, mag-left, pabarangay proper sang Vista Alegre. Kung magpa-right, exit na naman sang Vista Alegre pamansilingan. Mabalaan mo kung eksakto ang imong alagyan kay man may nagaidas nga mga puno sang kahoy sa higad sang karsada. Malabyan man ang mga bodega kag ang mga subdivision. Wala sang traffic pero 2 lanes ang dalan. Pagwa mo sa highway patuo pakadto sa Libertad kag ang pawala naman pamansilingan proper. Dugang pa sang tricycle driver, mga masobra man sa isa ka tuig kag inhulat nila nga mahuman ang taytay. Kay sang 2021, ang taytay diri ang ginguba sang nagdako ang tubig sa sapa bangod sang mabunok nga ulan. Usik na kuno katama sa krudo kun halin Granada, malibot pa sa Circumferential Road kag magkadto sa Barangay Mansilingan. hindi kung hindi traffic yan, mga parta-marcha kaya dahil sa kaya permi na siguro dati Akog. sa gasolina. Ang oras gid guro sir pagid na. Ang oras ini dapat pala kita yun na magpapalang kita yun. Diyan na dating nga diya, hindi kayo magkala, ito ka na mo. Samtang, nagapadayon pa ang construction sang taytay naman sa Bacolod Negros Occidental Highway kung Banose nga magakonect sang Granada sa Vista Alegre. Kung mahuman, mas mapadasig pagid ang pagkadto sa Mansilingan area kung halin sa Granada. Barb, may times nga ka-heavy katapos ang traffic sa Circumferential. Kung gadali ka halin ka bisan Tafe or Dela Estefania area, mas dasig siyang travel time pagka Mansilingan kung dila ka maagi.
Tod mi no ang mga taytay nagapasulhay gid ya sa Connecting Imagine ang hindi people. correct. Ang hindi mo daan ma-connect, di na connect na. So mas nagasulhayan tayo. At least may idea na tayo may amo na galing nga shortcut. Kaago may itong mga balita sa Negros Subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Kung dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosano. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.